Ginpahanumdom sang simbahan sa mga tumuluo nga ang pagtuo, pagsalig, kag pagkilala sa presensya sang Dios sa tunga sang literal nga mga unos kag kabudlay sa pagpangabuhi. Ini ang nangin sentro sang homily ni Reverend Father Jose Alberto Guillen, priest moderator sang Our Lady of Candles, nga amo ang main celebrant sa alas 7 nga misa kaina sang aga. Ginbase ni Father Guillen ang iya homily sa istorya sang ebanghelyo sang naglakat si Jesucristo sa tubig kag nagpakita sang iya gahom sa tunga sang kahadlok sang iya mga disipulo bangod sang unos. Ginrepresentar man sa ebanghelyo ang ginhimo ni San Pedro nga apisar sang iya pagsalig sang Ginoo, nagpangibabaw ang iya kahadlok sa tuman kabaskog nga hangin. Sa sininga istorya, ginpahanumdom sang simbahan sa mga tumuluo nga isentro ang mata sa Ginoo kag hindi sa kaugalingon nga kusog, bangod paagi sa Dios malampuwasan ang anuman nga mga pagpanghangkat. Dugang sini ang gilayon nga pagsabat ni Jesus matapos nagpangayo sang tabang si Pedro, ang isa ka pahanumdom nga handa ang Ginoo sa pagsalbar sa katawhan. Isa man ini ka pahanumdom suno sa simbahan nga wala nagakadula ang presensya sang Ginoo sa kabuhi sang tawo sa kondisyon nga may ara lang sang madalom nga pagsalig sa iya. Inigugmang mautod sa aton kabuhi mo mana, no? Kung tamaan kita kasalig sa aton kaugalingon, ayawan kita. There must be a time when we recognize ang aton kaluyahon and call on Jesus. Dagdira, buligan kita sa Ginoo. When we remain in our pride, magsiling kita, sarangan ko ni tanan, delikado kita, lumson kita sang kabudlay, sang kabuhi. Suno kay Father Guillen, ang dapat gid nga panumdumon, ilabi na subong nga tion nga lapnago ng epekto sang sunod-sunod nga bagyo nga gindugangan pa sa mga pagbaha, dalas sang habagat, kag ang mga halit sang buhawi. Sarang man ini maaplikar sa pag-atubang sa mga unos sa kabuhi, kaangay sang problema sa pinansyal kag pamilya, ginamo sa politika, badatian, kag sunod-sunod nga mga kapaslawan. Amo ining kinahanglan naton subong hinigugmang mautod sa aton kahimtangan, sa aton sosyudad, sa aton pungsod. Wala sing kasiguruhan sa patag sang politika, hindi mainsindihan ang nagakatabo. Ang pagtabon-tabon sa kamatuuran nagapalala sang aton sitwasyon, kag madamo pa nga mga butang nga nagapahadlok sa aton. We must listen to the words of Jesus. Take courage, it is I. Do not be afraid. Ara ang Ginoo nga sarang naton mapalapitan. Yara ang Ginoo nga nagapalapit sa aton. Kilalaho naton siya. Pamatian naton ang yatinaga. Magpakaisog kamo. Ako ini. We need this to be strong sa tunga sang pagtilaw sa aton kabuhi. Si Reverend Father Jose Alberto Guillen.